Nagapang-agda ang Archdiocese of Jaro sa tanan nga mga deboto nga magpakigbahin sa kapiyestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria, ang patrona sa Western Visayas, buwas Pebrero 2. Yan naman ang schedule sa misa sa National Shrine of Our Lady of Candles sa Jaro. Subong Pebrero 1 nga bispera sang piyesta, mayara sang solemn vesperal mass sa alas 5 sa hapon nga pangunahan ni His Grace Most Reverend Jose Romeo Olazo, Archbishop Emeritus of Jaro. Ining pagasunda naman sa rite of coronation, the image of Cathedral's balcony nga pangunahan si ni House o kun ni His Grace Most Reverend Merifil Billones. Sa adlaw mismo sa kapistahan, buwas las 7 sa aga, mahiwaton nga solemn pontifical mass kaupo ng blessing of candles kag pangunahan sa gihapon ni Archbishop Billones. Hiwaton naman las 5:30 sa hapon pagkatapos ng solemn procession ang solemn concelebrated mass nga pangunahan naman ni His Excellency Most Reverend Ruben Labajo, ang Bishop sang Diocese of Prosperidad sa Aguzan del Sur. Ang tema sa mga tuig among Nuestra Señora de la Candelaria, bearing the light for deeper faith and obedience towards accountable stewardship. Sent advisa nga bombo radyo kay Reverend Father Angelo Coladang, Director sa Commission on Social Communications sa Archdiocese of Jaro, ginpahig nga sa mga tuig wala sang pagbago sa dalagan sang selebrasyon. Apang kinahanglan nga magpabiling gihapon nga sentro sang kapistahan ang pagpadalong pagid sang pagtuo kag debosyon. Gindugang naman ni Coladang nga available na ang mga perdon candles sa Jaro Cathedral kay iban nga mga affiliated nga mga retailers. Nagpangabay naman si Colada nga hindi paghingalitan ang kapistahan nga magpaminta sa pagbalik sa perdon candles nga ang presyong yara lamang sa 40 pesos ang kada isa. So ang ating kandila ng dinisyo sa Cathedral na 40 pesos na ang linog, so nakatira na kita ko din ito makabakal, kay tingnan na iban makita natin na nag-overprice sa umibigit. And then ikaluha ang himuon natin ini nga kahiwatan nga mapinangamuyon kaya paiway natin ang mga hindi man mga manami ng mga insidente kahit kung ang tuyo natin magsimba kapag pangamuyo o kaya yung sinugar sa mga hindi manami ang mga elemento.